Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Stenta ka mga eskwelahan sa Bacolod City, magapatuman na sang face-to-face classes. Pero isa sa mga requirements para sa mga estudyante, dapat vaccinated. May report si Nico Delfin. Nagapanimaho na ang floor walk sa mga hallways ng Mabini Elementary School. Masako naman ang pagpaminta sa mga alagyan kag ang pagpanglimpyo sa iban pang mga pasilidad sa bulutuhan. Ang Mabini Elementary School isa sa 70 ka mga bulutuhan nga nagalaom makabalik na sa pagpatuman sang limited face-to-face classes karon nga napaydalo ang Bacolod sa Alert Level 1. Excited naman si Mama. Excited, sir. Wala sila. Sa meeting sang katapos ang local school board upod sa Emergency Operations Center, ginpatpat ang mga parameters kiban pa nga requirement agud mapasiguro nga mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 kung maaprobahan ang hinyo sa mga eskwelahan. Bilang 70 schools, hindi man siya mag-open altogether. Ginabasihan man nila ang 28 days clearance nga wala naging sila sa active case sa ilang barangay kung sa di ng eskwelahan malocate. We simply limited to a few number of students. Hindi ito lang anay paggulpihon. Matamaton ito lang anay. Kaya ang instruction ni Mayor Bing, we welcome our reintegration, our recovery. However, we proceed with caution. Sa Mabini Elementary School, may 80 ka mga kabataan ang natalana magbalik sa classroom sa kindergarten grade 1 hasta grade 3 antes matapos ang bulan sang Marso. Sunod sa principal nga si Aquilino Hinsoli, isa sa ila kabudlayan among pagpabakuna sa mga kabataan, ilabi na nga ginakulang man ang vaccine para sa 5 to 11-year-old. Ang another requirement pagid nga dapat ang members ang family sang bata vaccinated. So mo subong na taste up namon hisitan pagyapon sila, no? Galing kay wala kita mahimo because it's a requirement sa aton local government kag din kinahanglan naton mga sa concurrency ila. May mga iloy kag guardian sa mga estudyante sa eskwelahan nga nagaayo naman nga kuntani mapahanugutan ng ila kabataan nga makatambong sa face-to-face classes bisan unvaccinated. Namo naman vaccinated, subong ate kung ang sa dirikanan mo lang namon kung amo lang ginayang desisyon ni respeturon na lang. Hinalungan mo namon bata mo, budlay mo pasimpalad. Dikit kami yang kung ano ya kay. Si Department of Education Secretary Leonor Briones nagpahayag nga voluntaryo ang pagpabakuna para sa mga kabataan nga luyag magbalik para sa face-to-face classes. Pero sunod kay Councilor Renesito Novero, pamuno sang Committee on Education sang Konseho, nakasugtan sang katapos ang local school board nga dapat nakapabakuna ang mga kabataan nga magatambong sa face-to-face classes agud man mapangapinan sila batok sa COVID-19. Hindi maglapaw sa 12 ang mga estudyante sa classroom sa kindergarten, 16 lang sa elementary kag 20 sa high school. Basta ka ng estudyante shall be fully vaccinated. The teachers that will participate also shall be fully vaccinated. Although somehow we cannot coerce our teachers or anybody else to be vaccinated against their will, kaya kailan man ang constitutional right to refuse, pero may obligasyon man ng government to provide for and protect the general welfare of our people. Nagwa man sa records ng Emergency Operations Center nga may 180 pa ka mga manunudlo kag school staff sa mga pampubliko nga eskwelahan sa syudad ang unvaccinated. Ini karon ang ginahaylos ang katapos ang local school board nga magpabakuna agud nga mapangapinan sila kag ang linibo pa nila nga mga kaupdanan kontra sa virus. Nagapahandumduman ang EOC sa publiko nga sa piyak sang paghalog sa mga pagsunundan sa idalom sang Alert Level 1, ginakinahanglan gihapon ang strikto nga pagpatuman sang minimum health protocol. Nico Delfin para sa DGCast Negros.